Ginabulubanta nga mga 30% sa mga miyembro sang Kontoda o KONE, Kalibo United Tricycle Operator and Drivers Association, ang temporaryo nga naguntad sa pagbiyahe agod mangita sa nga iban nga palangabuhian bangod sa padayon nga pagtaas ang presyo sang mga produktong petrolyo. Ini ang pahayag ni Kontoda President Jenly Ventosa matapos liwat nga nagtag-ase ang presyo sang langis kahapon adlaw sang Martes. Mapalaron sunod sa iya ang isa ka tricycle driver kon 500 pesos ang iya kita sa bugos nga adlaw nga pagbiyahe apang diri sa gyapon kuhaon ang pangbayad sa gasolina kag sa boundary sa operator. Sa pihak sang ila mga reklamo sa matag-as nga presyo, nagapasalamat sila nga may nakahangop kag nagatanyag sang gamay nga dugang nga bayad samtang ginakonsiderar man ang mga nagabayad lang sang tama. Bangod apektado man ang mga ini sa mga mahal nga balaklonon sa karon nga tiyempo dala sa nga domino effect sang kinagamo dito sa may Middle East. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Ngaclane. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko ag kalingawan sa Kalibo. K5 News FM.